natigayon ini bangod sa aton nga personal observation because of the lifestyle disease nga kinatubang sang tanan-tanan, not only the employees but all over the world siguro ini. So hindi exempted ang aton mga employees and officials sa Capitol na apektado man sang common lifestyle disease. So himuan naton research kung ano gikadamo ang mga empleyado nga nakakato sa aton ng clinic, and it has been found out nga limitado gid ang nagapalapit nga magpakonsulta. Kagang irony sina Bert kay may provincial ordinance number 15 series of 1995 nga ang ordinance nga nag-require ang tanan nga mag-undergo sa annual general physical examination. Kag siyempre pag-provide nila sang pondo, kag kung ma-recall nato ang balko kag gina 1995, it has been implemented way before, maybe after the passage of the said ordinance, but sa subong siguro kaysa kadugayon sa sining ordinansa wala na ma-implementar, so luyag naton ini i-revive para man sa proteksyon man sang aton mga empleyado sa gobyerno. Anong nga nag-trigger sa imo nga talupang doon may mga eksperyensya o kung may mga informasyon ka nga nabaton nga dapat tagaan ini sang igtalupangon? Yes, kay diri nakita naton sa mismo sa report sang Provincial Health Office naton. Nakadamo sang hypertensive. Okay. Damo man sang diabetic, damo man sang may bronchial asthma, no? So amo ning mga lantaw naton nga especially sa hypertension and diabetes mellitus. Nakita naton ini nga pwede ini siya mahagan-hagan eh. Of course, ang primary of which kung nag-edad kita, amo ang ma-undergo ikaw sa physical examination, amo na ang blood chemistry. Then syempre ang healthy lifestyle. Kay may ordinansa naman ang Capitol at this is high time for us to implement once again the said ordinance. So kung may ara sa ang annual physical check-up ng ipatigayon, isang nagapugong sa ibang empleyado nga mag-undergo sinis bangod sang kamalalo na subong sa mga laboratory. So ini dako nga bulig para sa mga empleyado. Ti kun malibre ini siya kay ti pareho sa akon 2 weeks ago laboratory test ako sa blood chemistry. So I think it is 3,900 pesos tanan-tanan na FBS, CBC, then uric acid, creatinine, SGPT sa atay, no? Kag HbA1c. So amo na mga 3,900. Almost 4,000 pesos. Mahapdi na ina kunti syempre empleyado kita, limitado man ang income, then ang iban pa naga-loan pa, no? So I think this is one way nga ang aton nga provincial government can give you assistance kay kung maayo ang a healthy body is a healthy mind, kag damo man accomplishments ang aton nga mga empleyado kung maayo tong lawason. Kag kun matukiban ang say sa mga balatian isa tago iban hindi mabalaan. So at least ma-categorize naton mga empleyado nga ini ano kadamuon ri may diabetic, at least matagaan sa attention pagid. Yes, Bert, Katie, is based on the ordinance, it will form part of the personnel record. Kag siguro it can be used as basis sa mga promotions naton on how efficient and effective ang isa ka empleyado based on his physical record. So at least may mahapos naton ma-target kag nga mangin epektibo ang serbisyo naton sa Kapitolyo. And gin-raise ko nga ni Bert kay this is also one way of promoting this to the local government units, sa provincial government, and even to the private institutions kag mga companies naton. We should all take care of our employees through laboratory examinations.